Dear DJ Corey, pila ka tuig man antes ko madiskubrihan ang sikreto niya. Mayong adlaw sa tanan nga nagatan-aw sang video nga ini, labi na giyed sa imo DJ Corey. Itago lang ako sa ngalan nga Mar. Yes, pila ka tuig ang nagligad bago niya ginako sa akon ang sikreto niya. Madumduman ko pa sang una kung ginahalukan kong girlfriend ko sa kuya, gulpi lang siya nagahibi. Kung ginakupan ko siya, hinali lang siya nga nagakurog sa kulba. I found out that she was a victim of rape. 16 years old pa lang siya sang natabo ato. Ginabuso siya sang tatlo ka beses, ginbaboy, gintampalas ang iyang pagkadalaga. Kagang rapist, stepfather niya. Stepfather nga asa subong boyfriend sa gihapon sang nanay niya. She was threatened. Ginpahog nga kun manugid siya kay nanay niya, patyon siya. Patyon siya, mga utod niya, pating nanay niya. Kagtungod sa kahadlok niya, gintago niya ang sikreto niya for almost 5 years. And no one knows about it. She told me that she felt helpless. She felt everything was ruined. Her childhood, especially her outlook in life. Pamatsyag niya, naguba ang pagkababae niya, pagkatao niya, pati buwas damlag niya. Pero ang masakit diri, sang nabalaan niya nga nagabusong siya. Ginhambal niya sa nanay niya nga nakipag-sex siya sa lalaki nga hindi niya kilala. That's why nagbusong siya. Ginkastigo pa siya sang nanay niya that time sa sobrang kaakik. Kag sa sobrang pagka-disappointed sa iya. Sa bagay, sino man ba lang ang nanay ang hindi mangakig? Kababae mo nga tao, mapabusong ka sa lalaki nga hindi mo kilala? Yes, ginkastigo ang girlfriend ko sang nanay niya samtang nagatulok lang ang matuntuod na tao nga may kahimuan sini. Sang iya nga pagbusong, ang stepfather niya. Kag sa kalawigon sang panahon nga ato, wala ko kalibutan nga may ginatago gali sa akon. Amo na galing rason kun nga aamo na siya kagrabe kung mahadlok. Permi lang siya wala sa iya kaugalingon. Kung ginakisan ko siya sa guya, gulpi lang siya nagahibi. Kung ginakupan ko siya, nagakurog siya sa kadlok. Abi ko, sang una, sensitive lang siya. O kung hindi pa siya ready. Gani, never ko siya nga ginaistorya about sex. Never man ako nang hagad sa iyang makipag-sex. Asta nga nag-abot ang 3rd anniversary namon, she confessed everything to me. Grabe ang hibi niya. Nakita ko sa itsura kaghulag niya nga dalagid ato, nga ara pa ang trauma sa natabo sa iya. She said, "I don't want to remember everything. Gusto ko nalipatan ang tanan, but it is not fair on your part na hindi ko ni pagihambal sa imo." Ara gihapon sa itsura niyang kaakig, ang kasubo, ang kahadlok. She was very sorry. Kay ginsekreto niya kuno sa malawig nga panahon ng tanan sa akon. And the last line she said was, "I'm expecting you to break up with me." Kay nagbutig ako sa imo. Balaan ko nga mangin mabudlay na sa imo nga i-forgive kag i-accept ako after this. So I'm so sorry. Nahadlok lang ako nga isugid sa imo kay basibayaan mo ko. Hindi ko gusto nga mag-isahanon. I'm tired being lonely and alone. Nahadlok lang ako nga madula ka, pero balaan ko nga maabot gid ang adlaw nga ni nga mabalaan mo ang tanan. Sorry, tungod nagbutig ako. Expected niya nga hindi ko siya pagpatawaron, nga hindi ko siya mabaton, but I answered her. No, I already accepted everything. And no need to forgive you kay wala ka sala sa akon. Ikaw ang ginhimuan sang dako nga sala. Pero hindi ina mangin rason para madula ang pagpalangga ko sa imo. Daddy, nagali ko. Wala magid ginhambal sa akon. I love you.
kagdid do nagbuhos ang iyang aluha. She hugged me so tight. Hambal niya, nalipay gid siya. Kadugin gabutan sang dako nga tunok, tungod na dula ang sikreto nga pila katuig niya gintago sa akon. Subong, makita ko sa itsura niya ang kalipay, ang katawhayan sang pinsar nga hindi ko nakita sa iya sang una. Tungod sa kasakit kag sikreto nga ginatago niya. Sobra kami kamalipayon subong. Upod ang baby niya nga ginakonsider ko nga baby ko naman. Balangga ko gid sila nga duha. Also, I helped her to confess everything. Ginbuligan ko siya nga mag-confess kay nanay niya. We filed a case against her stepfather. Kag sa subong, ara na siya sa prisuhan. Tani, nakapulot ka mo sang leksyon sa akong istorya. Sometimes, nag-hesitate kita nga maging honest sa aton nga partner, asawa, sa aton nga girlfriend, boyfriend, tungod, gina-underestimate nato ng ilang capacity nga mag-intindi. Kaya ang tao nga nagapalangga sang matuod, kaya mag-intindi, kaya magpatawad, kaya magbaton sa aton, bisan ano pang aton nga nagligad. Madamong salamat. Love. Mar. Ay, ako grabe. Naiyak naman ako sa story ni Mar. Sana all Mar, di ba? Add to cart na yan. Pero believe, no, sa mga lalaki nga kaangay kay Mar, nga hindi judgmental, nga kumbaga kung gimpalangga mo isa ka tawo, ang bilog nga siya, pating nagligad niya batunon mo, kay palangga mo, ang tawong mo. Sana all, diba? And sana all ma-shout out. Gani ikaw kung gusto mo nga ma-shout out, kaman comment ka sa video nga ni, i-comment ang imo nga name, para ma-shout out ta ka. Shout out siya sa kay Jenna Lee Duhon, shout out man sa kay Jessamy Ape, kagay Nonoy Zabala. Thank you so much. Madamong salamat sa suporta. Bye!